sa pulong nga Ilonggo. Iyari naman kita, no? Iyari naman ang pirotronista, no? Magaling awa sa inyo, pagi sa mga ambahan. Una na to, no? Kaya pa una-una gito kong Domingo, no? First day isang December. Okay, no? Sanglit kay panomdom na to na sa atong mga kultural. Iyari na kay nag-abot na ang bulan sang December nga kadlawan kadlawan sang atong Ginoo mabinulan. Hindi man ay subong kadlawan pa kundi sa 24 pa 25 no. Yari no. So kalawo na to no si Lord no sang atong bahanon nga nagatigulo sa ulugon ang Pasko. Halos tukod sa bugos na kalibutan ang pagsinadya sa mga katawhan. Sari-sari lang ang natong mabatian, may hinugod, may hinugyaw sa kapis-isa. Sa pagpagting sa luganay sa simbahan, napapatyag na hindi pagkalimtan, kahilapit na ang kaadlawan sang manunubos na itong sining kalibutan. May mga lantern at mga Christmas tree, nagkatuhaw lamang kung mag-Disyembre, kasimbolo sang hintig niya paghigugma sang katawhan sa mahal nga diwa. Imol ka man o kung manggaranon, palariho man lang ang paladyagon, isa lamang kita kaginhalinan, naging tuga sa siningat kalibutan. Magkulog po kita sa pagkinasadya, bata di kulang soltero dalaga, sa ulugon natin ng Paskwa, kaadlawan naman sang mahal na diwa. May mga lantern kag mga Christmas tree, nagatuhaw lamang kung mag-Disyembre, kasimbolo sang hintig nga paghigugma sang katawhan sa mahal nga diwa. Imol ka man o kung manggaranon, palariho man lang ang palatyagon, isa lamang kita kaginhalinan, naging tuga sa siningat kalibutan. Magkulog kong kita sa pagkinasadya, bata di kulang soltero dalaga, sa ulugon nato ng Paskwa, kaadlawan naman sang mahal nga diwa. Sa ulugon nato ng Paskwa, kaadlawan naman sang mahal nga diwa. Okay, no? Ang wiyat ko, ang bahanon nga nagatigulo ng sa ulugon ang Pasko. Wala niyo mga kabyanan ng mga bahanon, no? Kung galingong natin na naging compose, no? Na? Para sa aton na kwanla. Kaga sa ano pa na nato na record, no? Pwede, ang mga bahanon na binga muli nga klase, pati alam niyo pag-disipline, no? Do kalaway man nga kantahon nato ng December, no? Pwede,
para gid niya tara sa aton bilang balaan nga aton nga kuno. Yari pa gid no? Ang kinahanglanon gid. Di. Kinahanglanon gid. May nagpilit sa atong tugas, tingala ko may tulog. Pwede mag-tulog. May nagpilit nga ano ni papel. Scotch tape. Scotch tape, no? Sige, yari. Isang pagyagon wala singangay kung ang magpamilya magahin ng panay labi na sa pagkaon kung agad sa luhay daw dili matapos ang kalay. Lang maitong ang mga panganon kung ang pinalangga sa iba ang mga puso hindi mapagbiyagan ang kasadyasang Paskwa ang malayo ang hinigugma. Kasadyasang Paskwa ang malayo ang hinigugma. Sindi naman kulang sa kalipay puno ang kasadya at paghinang panay apang sa pagmalay kung may kasing-kasing mga nagkapangayhay kinahanglanon din sa tihon sa Paskwa ang pagtipon sa bukos nga pamilya pag-iusap dili matumbasan sang kwarta dili matumbasan sang kwarta kung malayo ang hinigugma. Okay, no? Ngayon na, no? Ang titulo ka sa inyo, sanglit kay bulan subong sa December, no? Na pizza ulo gid sa December, no? Pizza ulo. Primero gid naton na dulot sa inyo ang bahanon ng bilang pangpaskwa sa inyong mga pulo. Tanan, no? Ginadulot gid naton sa atong mga
pinalangga no nga naga-support gid sa aton diri sa aton channel ang Pirot Haranista labi na gid ang mga pinalangga nato nga sa Florida no si Ma'am Mary Ricabar no nga sa Florida mayong hapon lang sa inyo da tanan no kaga subong man sa kay kwa no sa kay Ma'am Emilien Petricusa nga yaran sa New York no si Ma'am ang Mapi ang Andaya no o kung Petricusa ang Andaya no kaya subong lang gali sa kay kwa na sa kay Ma'am Health Chances no nga yaran sa Hong Kong no subong man sa kay Ma'am Gima Muniba sa mga Muniba pamilya lalo na sa kay Toti sila sa barangay Kalayo Batwa no mayong hapon lang dira sa inyo tanan-tanan no sa mga pamilya. Labi lagi no kami bilang special na itong mention sa inyo ining si Toto Edward ang nagataw. Si Toto Edward Rivera no mayara subong sa Canada no. Happy Amo ini siya ng aton nga naga-support gid sa aton palatuntunan o kung kalingawan. Ito mayong gabi lang dira sa inyo. Kaya balan ko gabi na sa inyo. Ano subong alas 11 dira. Hapon dira sila. No? Dira siguro sa mga mag alas 12. Yun na sila sa mga alas 4, alas 3 siguro ay. Alas 3 o alas 4 o alas 5 na takot-takot ko lang ako. Ito mayong hapon lang sa inyo. Kaya antes kita magpadayo, no? Yari-anay naman ang pila mga shout-out gikan sa atong mga kauturan. Shout out gali sa 38 nga nagalantaw subong. Happy watching. Good morning Mang Pirot, pa-request po ako'y namunit from Banati Pontevedra, Capiz. Alin sa kay Rhea dapat. Happy watching. Mayong odto tayo Pirot, pa-request nga kanta Biblia. Salamat kang tawagin ko sang live mo diri sa Mandaluyong, Manila. Halin sa kay Jade Mahinay. Happy watching. Shoutout sa kay Michael Romualdon. Halos araw-araw niya pa pinapakinggan, lakas pa naman ng speaker. Happy watching lang dyan Ma-request ko idol hulam nga kabuhi, mayong udto lang sa tanan-tanan kag sa imo idol. Salamat hamal ni Reynaldo Ipaw. Happy watching. Thank you gid. Shoutout sa kay Rogelio Nargatan. Happy listening sa misis ko kay Adilana Nargatan sa Miagaw, Iloilo. Shoutout lang dyan sa mga taga Miagaw. Okay na. Okay no? Request ni mo nga ako ang namulit no? May Ayaw akong siguro daw. sanglit kay konsubong. Ako ang namulit, biblical ang may tulot na itong sa imo. Kaya may nagpangabayo man diri dahil sa Biblia no? Ang duha ka mo para sa inyo nga duha. Napakaswerte sa akong pagpamuli.
Nakapanalambikon o mahal na langit. Diri ka matungkad sa kaugalingon, tawhalon nga gawit may mga taladlungon. Ang kaway sang salati unang nga pangbugtuon, kag matong nga buhi, kag matong nga buhi sa pagmamataron. O mahal nga langit, patawara ako. Diyos na labing gamhanan sa kaayo. Unang akong buhat lumag sa kabubuno, sa ngalan ni Jesus ang sayo kong gawin pagkabangon ko. Ang sila sa adlaw gikan sa nasidlangan, lagam ang kasanan sa bugos na kalibutan. Ang tulong ni Kristo na napagpit sa kasulatan, kung sino ang may gusto magkadto sa may ako biglang ang alagyan. Ang sila sa adlaw gikan sa sidlangan, gasabwag sang kasanan sa bugos na kalibutan. Ang pulong ni Kristo dapat ginatandaan, kung sino ang may gusto magkadto sa amay ako biglang ang alagyan. Kung sino ang may gusto magkadto sa amay, nakugit lang ang alagyan. Okay, no? Amoy na, no? Ang gipangabay nga ako ang namunit, no? Sa una to, ginagasiling nga wala gid sing swerte nga ako pamunit, pero naiya ginluban naton nga napakaswerte gid sa ato nga pagpamunit, no? Kaya isang letra nga ato nagawi, no? Mga pulong ni Lord, no? Sa mga ato nagawi, Biblia lamang, no? Kag amo na ang makatudlo gid sa aton pakadto sa kadlong nga kaladtuan. Okay, no? Yari pa gid, no? Kaya gipangabay ini sa kambanon nga nagatigulo Biblia, iniya Biblia iya nga title. Tulong na balaan nga napagpili sa kasulatan, impalap na sa
siya ang amay na balaan, tagtugas ang tanan. Isang ano mangyariyon, tibliyagin ang kinahanglanon. Ipiyalang ang instrumento na magtoy-toy, padulong kay Kristo. Diyos ang labing tahanan, siya ang amay na balaan, tagtugas ang tanan. Isang ano mangyariyon, pipiyagin ang kinahanglanon. Biblia lang ang instrumento na magtoy-toy, padulong kay Kristo. Ihantugin lamang sa memorya, magpasagid permisang Biblia. Ihantugin lamang sa memorya, magpasagid permisang Biblia. Okay no, muna no, ang bahanong gid nga ginpakabay sa aton mga kauturan, sa pinalaga naton mga viewer no. Ayon na iti kuan na siya no sa ila no, tinang bahanon naton nga gincompose no nga nagatiulo Biblia no. Kaya ang katuyuan naton sina no nga hindi man silingan balano kung siling mo gid nga istorya mo sa kalabanan ang pulong sang Ginoo. Masalaan ka pa nga ano, na naglain bla nga ukon masalaan ka pa nga naglain ang ulo. Pero ang ato nagkumpos kita sang Biblia nga bahanon para nga mabasa nila pirmi tuod kun ni basahon nila pirmi dira gid nila mabalaan ang mga kamaturan no. Kaga amo na ang ato nga purpose sa pagka kumpos sa sinang ang bahanon nga Biblia no. Kahit siyempre kahit paagi sa bahanon no. Amat-amat aton ang atong mga kauturan sa pag-iintindi no. Basi masiling kamo, hindi ako sing pastor, hindi man ako Katoliko, ako Katoliko nga ko sa gyapon. Di makita sang pamala, makita sang may balaan gigawa sa kwan dalite. Kung may nabalaan kita gamay, no? Gira share lang naton bilang share na sa atong mga kauturan.
Okay, antes kita magpadayon, yari naman ay ang pila ang mga shoutout gikan sa atong mga kultura. Mayong udto tayo pero request ang kanta nga dapat gid maghalong kami ako lang ang Ignacio family sa Valderrama Antique. Salamat naman kay Apalde Jade Mahina. No, ano ilong ko. No. Thanks gid sa pag-shoutout mga mali Michael Romualdo. Okay lang. Okay naman kaya matay. Ang request na iba nga request okay na no man. Hula mo kabuhi ulit no. Oo. Yari no, kaya ginapalabay kita ninyo, hindi nga banon. May kapita, may sound like. Ano mic mo? Waya? Hello. Para. Sa taong ikaw, utang pagkakian, ang ating was ng lahat, hindi mapaktan sa matasang Diyos. Naglago ng tanan, kung ano ang gawin, sining kalibutan. Sang ikaw gintuka sa tutuhan, kung sa palang ka, ikaw ang natimbang, ginpagustuhan ka sang ginikanan mo. Habang sang naghantong, nagdagpo ang ulo, kulos kalautan, ang ginahimo mo, pangawat pangdugo, pamatay sang tao, mga hilig ko tong hindi maayo, naging patilian sa aton gobyerno, sa matasang Diyos, kagsang kasubuan, ang mga may sala dapat ilutan. Itanong sa mga hulubaton, ang mga may utang, siyempre pagkasukton, paghinursol na lang, mangintabayaran sa mga nahimo, mga kasalanan. Ananogid bala ang dapat masunod, subog sa demonyo o konsiya sang Diyos. Unang kasalanan, hindi mo sinhumog, dapat lamang magkagong sang siya. Ulang nakabuhi, ikan sa Ginoo, hindi dapat kutlo sa aton pariho. Ulat ko ng adlaw sa niyang paghuko, ulang nakabuhi, kung saan mo bawion. Ulat ko ng adlaw sa niyang paghuko, ulang nakabuhi, kung saan mo bawion. Itanong sa
utang siyempre pagkasukon pag-inunsol na lang mangin kabayaran sa mga nahimo mga kasalanan nananukit bala ang dapat masunod sugot sang demonyo o pagkiyas ang Diyos kung ang kasalanan hindi mo sinumo kakadapat lamang magabunsang sino kulang nakabuhin gikan sa Ginoo hindi dapat tutlog sa aton pariho ulat ko nang adlaw sang iya pagbuko kulang nakabuhin kung saan mo bawiho ulat ko nang adlaw sang iya pagbuko kung saan o ba Okay, no? Buya to, no? Ang bahanon nga nagatigulo, ulam ang nga kabuhi. Yari pagkatukoy kita dre, sa pagka-request sa ato, ining ang bahanon nga nagatigulo, dapat gid maghalong, no? Para gid sa sino itong nagpangabay na? Si Jane Mahinay. Si Jim Mahinay, no? Subo ko sa kay to Nelson Solinda, no? Sa barangay Inangayan, Santa Barbara, no? Gautik-utik isa sa akong nga nami-agree siya kung sa mga lyrics sa sing ang bahanon nga nagatigulo ng dapat gid magol halong, no? Ari, kay gid pangabay na para man sa inyong adwa. sang pag-igong maanay ang kapait kung maghihilayo ka maging walay kapuslanan ang gumalang mundo daw hindi mahangpan hinalit lang nagatuba na daw pulo sa ulan gamit sa sulog sang bukhang katulad sang baha katulad sang baha na hindi mapungkang paano kung biglamang sa atong pagtiuhan lamang sa
ugma. Paghigog ng pag-aso-aso sa pag-unang nakilala. Kay kung hindi lamang makahitalo magdala. Ang ibang kahilig ko, ang ibang kahilig ko, pag-abot sa problema. Talaga soltero, dapat din nga maghalo. Sang pag-nobya-nobyo na hindi sumatarong. Kaysa likod sang kalipay, si kasakit nagahumon. Nagahulat lang sang tiempo, nagahulat lang sang tiempo, kung saan lukas yung alawon. Mas biro talaga, dapat din nga maghalo. Sang pag-nobya-nobyo na hindi matarong. Kaysa likod ni kalipay, si kasakit nagahugmon. Nagahulat lang sang tiempo, nagahulat lang sang tiempo, kung saan lugas yung alawon. Nagahulat lang sang tiempo, nagahulat lang sang tiempo, kung saan lugas yung alawon. Okay, no? Muna, no? Nadulong na ito sa inyong inapagabay, no? At least, ang inyong inapagabay, nadulong na ito. Yari naman na kita, no? Mag-shoutout naman kita na. Silang ka mga kabilog, mga shoutout gikan sa ato ng mga kauturan. Patamiaw, Idol Pirot, Bakay Family, sa Sigma Kapiska, pwede pa request sa Bugnaw ang talon. Salamat tambal ni Annelyn Lacson. Happy watching. Shoutout sa kay Nestor Plus, sa aming hapon na Idol. God bless sa mga. Okay naman, okay din. Hapo. Medyo wala yung blout yung ilang. Doon lang kakanta, no? Dulong na itong sa inyo. Lagi na pangabay ninyo yung ng talon. Yari, para gid sa imo, no? Doon na lang kakanta. Kaya daw, Dahil mo tayo. hindi ka kung ano mo. Hindi ako kadaro, hindi ako pirsa. Yan. Mabugawang talon, oras kahapon natin. Ang silang sa adlaw daw dili taon. Ang kahoy kong huyok-huyok ko.
Kag nagtabugan pa, kag nagtabugan pa sa mga kahabyanan. Maayo man tani ang paggusto-gusto, ay hindi ka badyak tawag na brigado. Apang kung mapuyo sa madamang nga bisyo, halos natin katon, halos natin katon na naton nga siko. Dapat kitatampong sa mga kabataan ang pagsakripisyo sa mga ginikanan. Kung nanong trahedya na pagkibatuan, lamang mapaagong, lamang mapaagong mga kadungkanan. Sino dito na ang dapat pasulong? Unang mga anak nagmalin at pasong, ang sobrang kahit-tindig man magkaroon. Lalalaan sapat, lalalaan sapat sa kahugan. Halikaw lamang sa mga pasulay, kung ang mga anak bastante sa laygay. Mapunaw nga punong among mga ubay, kagang pagpa, hangog kagang pagpa, hangog sang iloy kag-amay. Mapunaw nga punong among mga ubay, kagang pagpa, hangog kagang pagpa, hangog sang iloy kag-amay. Okay, no? Harap na, nakatulong na kayo sa inyo, no? Kaya do medyo wala kita disapan sa buong, no? Sige lang eh. Sa sunod mga daw, mayroon naman sa sunod ng Domingo. Kaya daw, gidang Wala, persa. matyag ang pirsa ko daw, matyag ako daw ay pagpirsa. Sa sunod naman, Okay, maraming salamat. Kag maraming salamat kag mayong hapon lang sa inyo. O, pagkaan, inanay mo, pirak bilog.